Tungod sa kayuda nga nabaton gikan sa DSWD, isa ka tricycle driver agil pangayuan sang balato sa iya makaupdanan, bangod wala nagatag ginaligar, ginpulihan, kastigo. Mga driver sa school digli. Ang pulihan nila. Yung pulihan nyo na. Kastigo ang isa ka tricycle driver ginkilala nga si alias Rolly sa iyaman kaupdanan nga mga tricycle driver sa Barangay Villamonte bungod sa aligasyon nga siya gid pangayuan sang balato sa nabaton nga ayuda gikan sa DSWD apang ini ang wala naghatag. Sulupa sa kay Rolly nga sa siya nagparking sa ila terminal sa Lopez East, siya ginpalapitan ni alias Manny kag pangayuan sang balato sa iya nabaton nga ayuda apang ini ang nagpamalibad kabagdanan nga siya ginpulihan bungod sunod sa iya nahatag na niya ang kwarta sa iya nga pamilya. Di sa ako nga kung sila ganit makakwarta, di mga taga ko kay makakwarta ko gapon, gusto nila mangayo man. Hindi ko hatag ko sa pamilya ko ya. Ang nakuha ko gapon lo. Oo. Itong nakakuha ko makabaton ko gapon ko nakakuha ko gusto nila mangayo. Oo. Iba ko gusto ko pamilya ang bilin para lang sa akon man. Bilin. Gusto nila. Wala sila kakuha. Nakaangkon sang pila sa siko ang biktima kag planakit sang iyang guya bangod sang pagpuli sang iya makaupdanan nga tricycle driver. Ginpaginwala naman ni Manny ang aligasyon ni Rolly bangod sunod sa iya, normal ang sunluganay kada adlaw sa ila gud makahatag sang kalipay sa tagsa kag isa, pero ang iya depensa nagpangutos si Rolly. Sunlugan na lang kami sa parte sa kwarta ko na ano, tinulugan na nagsiling siya nga nagambal siya nga nugayam mo kay wala sa tinulugan. Ano ang silingon ko wala tinulugan? Nahadlok ang tawa sa wala tinulugan nga tawa. Protein na po ay sir pangayuan sa konotan kwarta sa subsidy. O yan, ngayuan nga way kami alabot sa iya kwarta. Yan sunlugan na ilan. Pa sa kay Manny nga sa natabo ang inaway, nagtinguha nga magtambag sa abilido nga ila kaupod apan nagbato si Rolly kabagdanan nga siya ang gipulihan agud depensahan ang ila kaugalingon. Report gikan sa patrol, kaupod si K5 Vincent Corralde. Ako naman si K5 Rad Salgado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros, K5 News FM.